Sa number 2, engineer nga ginpasikaan kaso bangud sang pagpang-utod sang mangroves kag pag-reclaim sang suba ginpamatbatan sang korte nga guilty. Ginpamatbatan sang korte nga guilty si Andres Taculod angot sa mga kaso nga ginpasaka batok sa iya sa mga opisyales sang barangay Sumag bangud sa ginasiling environmental violations sa iyang resort sa barangay Pahanukoy sa Bacolod. Kay na lang sang aga, nagpagwa sa desisyon ang Branch 44 sa Regional Trial Court sa siyudad sa Bacolod nga napetsahan Agosto 26, 2025. Ang 11 ka pahina nga desisyon ang ginpirmahan ni Presiding Judge Ana Celeste Bernal. Nasaad sa desisyon nga guilty beyond reasonable doubt ang ginareklamo nga si Taculod bangod sa paglapas ng pila ka mga environmental laws pareho sang Philippine Fisheries Code of 1998 kag revised Forestry Code of the Philippines. Nag-ugat ang problema sang ginalegar ng tapas sang mangrove si Taculod para sa pag-develop sing iya resort. May gin-reclaim pagid siya nga duta nga kabahin na sang Sumag River. Suno pa sa kapitan, wala pa natapos ang ila ginapakigbato kay maga-file pa sang motion for reconsideration ang kampo ni Taculod.